alias Jimmy Kabandera diri sa San Juan Mall. Wala na sir ako sir. Mapapatay na lang ko sir mga kaborete. Markila mo eh. Wala na sir ang makamatay ko sir. Wala na sir. Iputay sir. Wala na sir na ako sir. Sir wala na sa ako sir. Sir wala na sa ako sir. Ba't ka na lang ko? Umaga mo pala na kinyo sir. Wala na sa ako sir. Kabandera ni makita ang Mga tinaga nga nagwa sa baba sang subject person nga ginkilala kay Arnel Amata, 33 anyos, isa ka barbero kag residente sang barangay Cubay Haro, Iloilo, sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Molo Police Station sa barangay San Juan, distrito sang Molo, Iloilo City ala 1:45 kaina sang hapon. Nagsinggita naman si Amata kag naglumpiga pa ini sa simento samtang ginpanginwala nga hindi halin sa iya ang sachet sang suspected shabu. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Lieutenant Marlon Perez, team leader sang nasambit nga operasyon, iya ginpahayag nga duha tubtob tatlo ka semana ang pagmonitor sa sospetsado antes ginpatigayon ang operasyon. Ginpahayag man ni Perez nga nanligad pa kuntani nga gabi patigayonon ang operasyon apang ila na hibaluan nga nakauna si Amata sa lugar kung sa diin ginhiwat ang transaksyon, rason nga wala na gindayon ka ginpatigayon subong adlaw. Sandig naman sa panaysayon sang subject person, nagatransaksyon lamang siya kag ginasugo lang ini ni alias Jason nga nangin iya customer sa iya nga barbershop sa sulod sang duha ka adlaw. Kag ang kutob nga mabato niya nga kwarta nagikan sa transaksyon ang iya ginapasulod sa GCash ni alias Jason. Samtang ginako naman sini nga nagagamit siya sang droga kag madugay naman ini nga naguntat. Kag may ginmit lang naman si Amata nga isa pagid ka persona nga iya ginkuhaan sang droga nga ginkilala kay Pido Rafi. Nakuha sa paginakop ni Amata ang isa ka small sachet sang suspected shabu nga ginbulubanta mayara sang market value nga 5,000 pesos kag isa ka gramo ang kabug-aton sini. Samtang na-recover man ang ginusar nga bypass money nga nagabalor sang 2,100 pesos. Kaso nga Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang igapasaka batok sa nasambit nga suspect. Kag igapaidalo man sa drug test si Amata agud matulid kung nagahambal ini sang matuod. Kag amuyad tong natipon nga police report nagikan sa syudad sang Iloilo. Ini si Kabanderang Frey nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera!